ka K5 natigayon na nga ma-file ang kaso nga murder batok ya sa duha ka suspect na nagtiro patay sa mag-asawa nga lamela didto ya sa may Bangga Tonoy, Barangay Tinukwan sa Banwas ang Dueñas sadtong Disyembre 6 tuig 2024. Madumduman nga ginkilala ang mga biktima nga sanday Michelle Lamela 47 anyos kag bana sini nga si Rodney Lamela 48 anyos, lunsay residente sa nasambit nga lugar. Nahibaluan nga si Michelle ang kapitan naman sa Barangay Santo Niño sa amuman nga Banwa. Sa press conference nga ginpatigayon sang Iloilo Police Provincial Office o kon IPPO, ginpahayag sang hepe sang Dueñas Municipal Police Station nga si Police Captain Francis Layog nga daan ni hiligutan ng ilang ginalantaw nga motibo sa diin dako nga posibilidad nga si Rodney ang puntirya sa mga sospek kag nadalahig lang ang asawa. Sunod pa kay Layog nga gun for hire ang sospek para patyon ang biktima. Samtang wala naman gindetalye sa kapulisan ang impormasyon tuhoy sa mga sospek. Madumduman nga ginbantayan sang riding in tandem sospek ang mag-asawa nga Lamela sa Bangga Tonoy nga nagasakay man sa motorsiklo bangod may baklon kun tani nga lansang sa proper sang Dueñas. Ang ginatawag ng motibo is old grudge. Like ano? Old grudge. Oo. Bali, itong tanay, bawang isa. We cannot disclose ma'am, pero ang hambal ko lang ma'am is personal family problems. Live diri sa Iloilo Police Provincial Office ini si ka K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.